Ang pagkatao sa aton mahal nga Ginoong Kristo isa sa palatandaan sang paghigugma. O chilingon, dapat maghigugmaanay kita. Kaya ang aton nga pagpalangga sa aton nga isig kapaliho, isa sa palatandaan sa aton nga paghigugma sa mahal nga Ginoong Hesus. Kaya ni sa inyo tanan-tanan sa mga pumuluyo sa bilog nga kalibutan, ilabi na gid diri sa mga taga-syudad sa Iloilo. Ako si June Alojado Capulot, pod sa akon miyembro sang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo sang malipayon nga Pasko kag mabinungahon nga bag-ong tuig. Kabay pa nga sa sini nga tuig, madula na ang aton problema sa kabligaduhon, matagan sang kasulbaran ang aton problema sa panimalay, kabay pa nga madula na ang aton nga mga kaaway, kabay pa nga mapinalanggaon kita sa aton nga tupagbalay, sa aton isig kapaliho, kagabay pa nga madula na ang pandemic, ilabi na ang virus nga nag-atake sa aton, kabay pa nga magbalik na ang normal naton nga pagpangabuhi sa aton syudad, kagabay pa nga mangin mabinungahon kag mangin progreso ang aton nga syudad sa Iloilo sa palaabuton nga masud nga tuig. Kabay pa nga ining tanan-tanan nga mga gumuntang nga mga nag-agi sa aton, mga pagtilaw nga nag-agi sa aton kabuhi, mga pagtilaw nga nag-agi sa aton syudad, mga pagtilaw nga nag-agi sa aton pungsod Pilipinas, ini ang madula na kagatagan sa bugay sa aton mahal nga Ginoo, ilabi na si Ginoong Kristo nga amo ang aton manunupos. Gani sa inyo tanan-tanan sa liwat, malipayon nga Pasko kag mabinungahon nga bag-ong tuig.